Iloilo, Aksyon Radyo. The following program is rated SPG. Strong parental guidance is needed. Hugot nga pagubay kag pagabay sa mga ginikanan ang kinahanglan sa mga kabataan nga nagapamati. Balita Banat Bulig. Oras sa Pilipinas, 33 minutos. Makaligad sa las 11 saga. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Balita Banat Bulig. Syudad kag probinsya sang Iloilo mayong aga Western Visayas kag kutob sa malabutan sang Martes nga edisyon sang aton palatuntunan Balita Banat Bulig. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Balita Banat Bulig. Mayo 12 kita subong banwa ika-5 nga bulan sang tuig. Ginatamyaw ta sang mayong aga kag happy listening ang tanan nga nagka-standby kag nakatutok sa 7:20. Ngalilisan sila tag sa kamang radyo sa 42 ka banwa sa probinsya Lakip ang Component City kag 180 ka mga barangay sa syudad. Auman ang mga regopod sa aton sa naglainan nga social media platform sa AKSYON RADYO ILOILO. Live kita mabatian kag malantaw sa donaton ka mga Facebook pages sa aton YouTube channel, sa application nga malantawan sa mga nagagamit sang Android phones kag sa aton man nga website. Upunta sa aton pagpangalagan subong aga Aksyon Angel May Syudad kag Aksyon Maria Kayla Tingzon. Sa hindi madugay, ma-check kita sa mga nagapanguna nga mga headlines, balita lokal diri sa aton nga pagpangalagan. Pamarisan ta sa mga balita lokal ang mga developments, ang mga hitabo sa mga balita nasyonal nga aton na pagastoryahan diri sa aton nga presentation. Madamo sang mga nagapamangkot online and even sa tag sa Manila ka mga pamalay, sila tag sa ka mga circles, sa eskwelahan, opisina, bisan diin man ka mga bahin sang pungsod sa subong. Nagapamangkutan ay na sila what happened to Senator Ronald Bato de la Rosa, makaligad nga wala nagwa sa premises sang Senado kahapon. May mga information nga nagtulog sa opisina ni Senator Jinggoy Estrada, si Senator Bato de la Rosa. Hindi naman ibagko sa aton nga kahapon after mga pila ka bulan man, November, December, January, February, March, April, May, 6 ka bulan. Ang kinabanta mga 6 to 7 months, nag-resurface, nagtuhaw si Senator Ronald Bato de la Rosa. By the way, may mga developments gali kay hindi bla in a span of these 6 to 7 months mga ka-aksyon, Filipinos are clamoring nga hindi pag-ihatag si atagan sang sweldo si Senator Bato de Rosa kay wala man siya nag-obra sang iya nga trabaho. Pero may statement nga ginpagwa si De La Rosa nga sa sulod sang mga inadlaw kag binulan nga ini wala niya ginbaton ang iya nga sweldo. Kaya tiyambal niya, nahihiya ako sa taong bayan. This is what we call delikadeza, mga ka-aksyon. Kiti sakto man, pareho na sa aton. Hindi kita magpakita, hindi kita magsunod sa trabaho ta, tapos baton lang kita sang sweldo. Di mahuya kita una bes sa mga kaupdanan naton nga nagabaka-baka trabaho. Kag sa bossing man naton nga nagapasweldo sa aton. So, Senator Bato de la Rosa made it clear nga wala siya kuno nagbaton sang sweldo sa mga inadlaw nga wala man siya kita. Pero may mga developments because if you try to visit the Facebook page of Senator Bato de la Rosa, I don't know kung ongoing Aksyon Kurt, pero nag-live si Senator Bato de la Rosa. Dira naton mahibaluan kung diin siya subong, pero as it is right now, based sa live nga makita naton, nakabarong siya. Basi ato pagid man siya still sa gyapon sa premises sang Senado. Because kung lang taon naton, once maka-step out siya sa premises sang Senado mga ka-aksyon, isa lang botang balon sina, he's going to be arrested sang mga katapo sang NBI. But we have to make it very clear nga bisan ato siya gali dito sa Senado, sa premises sang Senado, pwede gid gali maaresto si Senator Bato de la Rosa.
Tungkunanta na ang pagpadayon sa mga developments ato dito sa Senado mga ka-aksyon, kaliban pa nga mga national developments pagkatapos ang importante naton nga mga unahon nga mga impormasyon. Sa piyakalinya, upod naton si Engineer Ferds Rubin sang Pag-asa Iloilo. Engineer Rubin, good morning. Welcome sa program. This is AKSYON Marvin Maleficent. Yes sir, mayong adlaw ko sa aton mga tagpalamati. Amo niya aton latest weather update para sa Subong May 12, 2026. Kagabi alas 8 sang gabi no, sang May 11 ang aton gin-monitor nga si Bagyong Kaloy hina ni siya kag naging isa ka LPA na lang or low pressure area kung sa diin alas 3 kay na sang aga ang iyang sentro yara na sa 690 kilometers silangan sa Katarman Northern Samar. Wala pa naton ginalantaw na posible pa ni siya mag-develop liwat sa isa ka bagyo. So far ma-remain na lang gini siya bilang isa ka low pressure area. Sa Subong sa Western Visayas, generally fair weather kita, may posibilidad na mainit yung paang nga panahon kag may mga galom-galom sa hapon or sa kagabihon sa ibang partes ng rehiyon dala sang localized thunderstorms. Hinatugtog kasarangan na hangin halin sa amihanan silangan, tugtog sa amihan ang ibabaw sa Western Visayas. Sa diin makanay tugtog kasarangan aton mga pagbalod sa kabikasan. Temperatura 26 to 36 degrees centigrado, aton nga maximum heat index or kapaangon nga posible mabatyagan sa subong adlaw, posible maglabot sa 43 or 43 degrees Celsius. Adlaw nagbutlak alas 5:28 sa aga, matunod ini alas 6:04 sa hapon. Amo niya tan latest weather update for Rubin patamuit pa lang. Engineer Rubin, ining na-record nga 48 degrees Celsius nga heat index sa Borongan City sa Eastern Samar kahapon, highest heat index sa Pilipinas. Are there possibilities nga sa masunod nga mga inadlaw, mga amo na ni katayog in terms of heat index ang mabatyagan naton diri sa syudad? So far sir, kung diri sa aton sa may Western Visayas, labi na gid diri sa probinsya ka syudad ng Iloilo, usually garin siya nga aton nga maximum heat index sa danger category mga greater than 41, pero usually during diri sa mo mga tinion around gahampang siya sa 41 to 45 degrees Celsius. And usually ang pinakataas nato na sa nga nakuha ugit is 44 pa man lang. Maliban na lang kung ara kita sa strong El Nino, which is last 2024 nga nakakuha kita sa 45 degrees Celsius nga mataas ang heat index. So what is going to be the factor nga may possibility makalabot kita sa mga amuman sini nga numero? Worst case basta maglapaw 50, Engineer Rubin, it's really about the iinit sang adlaw or basi the geographical setting la, kung lapit ka sa dagat mas mapaang ang mabatyagan mo, bodies of water lapit ka dra, Engineer Rubin? Yes sir, actually ang mga factors sabi sa muna siya para sa heat index, muna siya ang surface temperature kag relative humidity, and saka na kung lapit ka sa dagat mas mataang ang aton nga mabatyagan kag mas mataas ang heat index kag posible mabatyagan labi na gid no kung ka sa kadagatan kita kay bangod man sa mataas ang aton nga humidity sa dira nga mga areas. Pero so far ako diri sa aton manotice naman naton abi diri sa Western Visayas, kung i-compare naton ang Dumangas kag Iloilo City, mas mainit kag mapaang sa ang mga monitor naton nga heat index kay mas lapit siya sa kadagatan compared to diri sa Iloilo City sa aton nga Iloilo radar station nga office kung sabihin kakuha man kita sang aton mataas ang heat index. Pero so far no aton nga gina-monitor diri is around 41 to 45, in worst case scenario aton 46 degrees Celsius nga heat index, also based man sa aton nga historical records na pag-umpisa sa mga monitor ng heat index naton sa mga nalilikat ni tuig. Alright, thank you gid si Engineer Ferds Rubin sang Pag-asa Iloilo sa dugang pagid nga mga impormasyon sa aton tagpalamati. Engineer, thank you gid. Sige sir, salamat mayong adlaw. Kung nagainit ang panahon mga ka-aksyon ng mga developments diri sa aton sa Pilipinas, nagainit man. Who would have thought kahapon that there's going to be a segue sa Senado when all the while ang aton focus and ang aton ginapreparahan is for the voting and the decision of the House to impeach Vice President Sara Duterte. For example, kahapon, mga halin aga hasta udto hasta pagkatapos sa sang panyaga, all we've been preparing in here diri sa programa ta sa stasyon is the impeachment the convention of the congressmen and women para sa ilang boto, whether or not to say yes or no or to abstain and to justify their vote for the impeachment of Vice President Sara Duterte. When later on, nakaganar sang 257 votes
that's more than what the House needs to impeach Vice President Duterte. No? Amutong focus naton kapon. And sometime we were doing the coverage sang impeachment versus Vice President Duterte, may mga naglupok ng mga balita dito sa Senado. Then after 6 to 7 months, nag-resurface si Senator Ronald Bato de la Rosa. Actually, ang bagay sa social media, a new meme is born. Kaya ginpakita sa after a long recess sa session kahapon, makaligad nga nag-abot sa session hall si Senator Bato de la Rosa, ginpreparahan gali sang the technical team of the Senate ang CCTV footage nga nagapakita kung paano, quote-unquote, kuno ginharas sang NBI agent si Senator Bato de la Rosa. Because sa pagkamatuod, the very moment nga nag-abot si Senator Bato de la Rosa, or even then earlier, antes pa man eventually nakalabot sa Senate, si Senator Bato de la Rosa, naka-standby na ang NBI agents sa palibot sang pasilidad sang Senado. Meaning, ready to capture, nakahanda nga dakpon any moment of the day nga makabot sa Senado si Senator Bato de la Rosa. So, antes gali sini mga ka-aksyon, meaning to say, may mga panagupnop na nga maabot si Senator Bato de la Rosa sa amo nga adlaw. And even then, may mga panagupnop na gali nga there is a possible coup, no? Or ang ginahambal nila nga kudita sa Senado agud islan ang liderato. That's why much later on yesterday napahalin sa posisyon sa pagka Senate President si Senator Tito Soto III. Time goes by kahapon hasta nga ginutod ang sesyon padayonon las 3 subong hapon. Ang pamangkot kagabi diin makadto si Senator Bato de la Rosa, knowing that the very moment mag-step siya outside the premises of the Senate, wala duda, he's going to be captured by the NBI agents. So, ang information, ato siya kuno dito kagabi nagtulog sa opisina ni Senator Jinggoy Estrada. The next question is, today, this morning, diin siya. Nakitanta sa iyang Facebook page, he was live a minutes ago. Ipabati ta kung anong ginahambal ni Senator Bato de la Rosa, Action Kurt, because many are interested to know where is he leading to now. Ara siya bala karon sa sesyon, makagwa siya ihan bala sa premises sang Senado, i-capture na sa blayan sang NBI agents because as per Attorney Moreno, kay na Jeremy Moreno, a law professor, political law professor from the University of San Agustin, said nga any moment NBI can freely capture Senator Bato de la Rosa. It's just that ang natabo kahapon, damo lang gid sang barikada, both physical and tao nga ato dito sa Senado. Kita nyo to, may mga video action, Kurt, nga may ginpangpusasan, may mga sinuayay pa to sa tunga sang Sergeant at Arms sang Senado kag sang NBI because amo ina kahapon ang nangin balakit. That's why ang excuse na lang dire para nga eventually makapture si Senator De La Rosa is kung makagwa siya sa premises sang Senado. But anyhow, ang patag sa aton ni Senator Jeremy Moreno, mga ka-aksyon, is there's no need nga ipagyon pa sa local courts diri sa Pilipinas ang warrant of arrest, and therefore pick a particular law enforcement agency to do the arrest because NBI under co-equal branches of the government, the executive, no, pwede nga makakapture right away bisan diin pa man ini sa Senator Bato de la Rosa. We have read so many analysis from law deans, harin sa lain-lain nga mga profesor sang deans and professors, harin sa lain-lain nga mga law schools sa Pilipinas, lain-lain nga mga sentimiento sang mga politiko, and later on i-gist nato nina to what so far we've learned. Is it really okay nga i-capture si Senator Bato de la Rosa even to a very reputable institution within the bounds of the institution of the Senate? Pero later on, i-istoryahan ta na. Pero this time, interesado kita mabalaan din si Senator Bato de la Rosa. He went on live earlier sa Facebook. Anong hambal, Action Card? Pabati tabi?
So anong plano niyo ngayon, sir, given na may ICC warrant against you, sir? The usual thing, I will continue with job until I have to wait for the Supreme Court's decision. Marami kaming pending appeals doon sa Supreme Court. So you will attend the session, sir? Yes. Physically? Yes. Oo. The public can expect you to see more of you kahit sa mga hearings, sa mga proceedings dito? Business as usual. Sana naman yung gustong hulihin ako ay hintayin rin nila yung Supreme Court na decision. Anong prayer niyo, sir, dun sa Supreme Court opinion? Marami yun, hindi ko naman yung mga abogado ko. 3, 4 ba yun mga petisyon na pinadala doon? Sir, pero hopeful kayo, sir, na mapagbibigyan kayo ng Supreme Court doon sa request po dito? I'm hoping and praying. Sir, pero may mga nag-i-insist pa rin na dapat i-implement yung warrant na sakop tayo ng warrant na yun from ICC. Well, I respect the decision. I have their opinion. Sino kaya mo ako? Kanya-kanya tayong opinion. Sir, wala po kayong balak mag-surrender po sa jurisdiction ng ICC. Even the Philippines is required to enforce the warrant, sir. Why? Ikaw ba? Gusto mo mag-surrender doon? Pilipino ka? You have existing Philippine codes. Bakit magpapatry ka doon sa mga banyaga? Last 11:50 oras sa Action Radio. A piece of or excerpt from the live interview with Senator Bato de la Rosa earlier on, mga ka-aksyon, prior to proceeding sa Senado. Anyway, last stress pa man to. Basi nagpatulo temprano lang siya. Now, we have to understand nga balaan ni Senator Bato de la Rosa ang extent sang posibilidad of his capture. No. Balaan ko na hambal na ni laban balaan naton nga nabalaan na ni kag nahambal ni sa iya sing iyang legal team. However, as per Attorney Moreno, kaina this is going to be a legal battle whether or not anong next step nga himuon sang kampo sang senador. Well, kahapon right there and then may mga appeals or petition to the Supreme Court ang legal counsel ni Senator Bato de la Rosa, and even a private firm, the Action Kurt kahapon, no? Private law firm made also a move to submit appeals and petition before higher courts parte ni sa pag-aresto by means of warrant from the International Criminal Court kay Senator Bato de la Rosa. Ginsingit sang isa to ka attendee dito subong sa Senate, no? If he's willing to surrender before the jurisdiction of the International Criminal Court. Ang ambal ni Bato de la Rosa, balik ya. Di kung ikaw, Action Kurt, masurrender ka? Yan balik niya, bisimo, ikaw, Action Kurt. Knowing iya to sang banyaga nga korte, masurrender ka? I think the legal counsel of Senator Bato de la Rosa hope somehow made it clear sa iya that ang ginapato sa iya nga mga allegation, crimes against humanity, no? War on drugs, kag iban pa, are acts made on the time of then President Rodrigo Duterte administration, kundi hindi klaro man nga siya ang right hand as then PNP chief of the Philippine National Police. No? So, ang claims nga niya nga ikaw masurrender ka sa kamot sa mga banyaga base wala na himo klaro sang iyang legal counsel or legal team sa iya that ang ginapatag sang desisyon sang International Criminal Court even to the case of then President Rodrigo Duterte apan is capture sang nagligad nga tuiges ginahimo ininamon tungod na komiter ini ang tanan nga aligasyon kag ginapato sa inyo during the time kung diin katapo pa sang International Criminal Court ang Pilipinas. Not later than the Duterte administration or not earlier than the Duterte administration, but on the time wherein the Duterte administration is still under the jurisdiction in terms of international disputes. No?
war on crimes, crimes against humanities, genocides, and alike cases. No? Nga sang tion nga to, miyembro kag katapo pasang International Criminal Court ang Pilipinas. Because kung mag-amo sini ang diretso sang mga panabat ni Senator De La Rosa, basi wala pa siya lubos nga matagan why all of these are happening. But kung mag-amo sini mga kaksyon, no? Butang naton na naintindihan manina ni Senator De La Rosa. Why after all there is or there was a resurface of him kahapon? Nag-timing lang bala ini, nagsanto lang bala ini sa Mayo 11 nga petsa, or basi nagsanto ini sa adlaw kundiin pamatbatan sa House of the Representatives, no? Si Vice President Sara Duterte sa impeachment nga eventually napatabok sa Senado. There seems to be a playing grounds in here mga kakson. Ano ni natabuan lang, na santo lang, or maybe there really was or is a hidden agenda sa likod sini nga nagsibo sa Mayo 11 nga petsa sa House, kag ang natabo naman nga ini sa Senate. Because again, hindi manigar nga sa punto de vista sang iban nga mga political analysts, iban nga mga law professors and law deans, and even political figures, nagahambal that ang pagpakita ni Senator Bato de Rosa after long 6 to 7 months nga nagsanto sa adlaw nga pamatbatan sa House ang impeachment complaints versus Vice President Sara Duterte really has an hidden agenda, more so nga may coup or may kudita nga natabo sa Senado in changing leadership who's gonna be leading the Senate sa tion nga mapatabok ang articles of impeachment versus Vice President Sara Duterte in full Senate trial. Hindi lang Senado ang magatindog as the Senate Court or the court or itry ang vice presidente sa tanan nga mga aligasyon nga ini kag ginapatuto sa iya. No? That's why nga hindi manigar, again, may mga political analysts, may mga political figures, may mga law professors and law deans, and even common people that understands how everything went in here in this very particular situation, mga kakson, understands nga this is all but related sa impeachment trial versus Vice President Sara Duterte. Ang balpa ni Jaspal, it's all planned all along. Why? Here's the gist, mga kakson. Last week, or sang nagligad nga sesyon, nakatugda si Senator Ping Lacson, the Senate Pro Tempore, before. Subong ang Senate Pro Tempore daw nagbalik kay Senator Loren Legarda after the coup and the nomination kahapon. Kahapon, sa sesyon sang tinalikdan, may mga pabati-bati na or may mga sentimiento na nga ginpangbuyan sa Senator Ping Lacson. He actually hinted about this. No? Nga, what would be a new Senate opinion if everything will change? What will be or would be a new Senate opinion if things change? Sa lipot niya pulong, wala niya gindirekta ng hambal nga if there is a change in the leadership, if there is a change in the minority, in the majority, if who's the vulnerable, if who's in between, in gray areas, independent. No? Wala sa may ginpambal nga mo sina. Pero, with the guise of the words, you seemingly hear and feel somehow nga may luyag ipalabot, may hint sa Senator Panfilo Lacson. Ano ayhan ang matabo sa Senate opinion? Ini hypothetical, assuming that it is about impeachment versus Vice President Sara Duterte. But again, ano ayhan ang mangin desisyon? Ano ayhan ang mangin tindog? Ano ayhan ang mangin dalagan? Ano ayhan ang mangin diretso sang Senado? Pananglitan may pagbago. Again,
Disclaimer, wala sang may ginambal man nga pagbago sa lideratura, pagbago sa minorya, pagbago sa majority, wala sang may ginambal. Very generic stance. Ngambal niya, paano ba kung may pagbago? What's gonna be the stand of the Senate? Not everybody else fully know nga matabo ini ang natabo kapon. Pero kung may nagapasala subong sa mga detalye nga ini mga kaksyon, remember, sang nagligad nga semana, Senate members convene for a caucus because ti istoryahan gani ang preparasyon for the impeachment trial versus Vice President Duterte. Meaning to say, basigin istorya nila anong mangin diretso, ano ang mangin direksyon sang ilang nga pag-hold sang trial, no? Laban, wala nilang istoryahan whether ikaw maboto yes, ikaw maboto no, ikaw ma-abstain because that is an independent decision. Nga dapat himo nila as independent judges among themselves but within the jurisdiction of the Senate court. No? So dito nagkasalangisag but anyhow, ang fast break ni Senator Bato de la Rosa, ang pagtuhaw niya, clearly, suno sa mga analysis, would tell us a plan to hamper impeachment trial. Because just like any other courts, the judge of all the judges in a trial court, the presiding judge of all the judges present in the trial court has the biggest say, has the biggest influence. So, diri naton mahibaluan kung may epekto gin man bala ini sa impeachment versus Vice President Sara Duterte. The bigger question in here mga kaksyon, yung basang Ibanef, kung ano tratuhon and kabigon sang Senado ang pagsalo sa impeachment versus Vice President Sara Duterte. Worst case scenario, mas hindi pag-entertain but there is a question of constitutionality in here. Is that constitutional nga ginaboy na to sa inyo? Hindi nyo pa pag-entertain knowing that the Constitution says nga the Senate should convene forthwith. Di ba? Marang debatihan sa nagligad ang tinaga nga forthwith nga much later on gindesisyonan na sang Supreme Court what really does forthwith mean. So it is expected nga they need to convene. But then again, sa nambal naton kahapon sa coverage naton mga kakson, the decision to whether to convict or to acquit Vice President Sara Duterte sa articles of impeachment is all but a numbers game. Kaya nabuto-butuhay na sila 2/3. Unlike sa House nga 1/3, 106 of 318, sa Senado naman 2/3, at least 2/3. Now what's 2/3 of 24? Hindi bala 16. Karon, i-compare and contrast naton ini mga kaksyon to how the Senate divided the House or the Senate kahapon sa pagboto pabor kay Senate President Alan Peter Cayetano and how these particular votes, figures and numbers would resurface pag abot sang adlaw kung magbutuhay na sa trial to convict or to acquit Vice President Sara Duterte. Because as it is right now, actually nagbayluhan na ilang man ang kano nga majority subong nangin minority. Ang kano nga minority subong naging majority under the leadership of Senator Alan Peter Cayetano. Pero may mga quote-unquote vulnerable senators nga from former majority nagtabok man subong nga nangin new majority kay te kon sa aton pa nagsunod man sila kundi nga biyog didto man sila. Sino ining mga vulnerable senators? Istoryahan ta manina karon mga kaksyon and how well that two independents nga nag-abstain kapon, Senator Ejercito and Senator Zubiri would play the game once magbutuhay na. Because as it is right now, ang old majority and nga amo ang majority under Senator Tito Soto nga subong minority composed only of 9 senators. Ang siyam nga ni ginabug-usan ng Day Soto, Aquino, Gatchalian, Hontiveros, Lapid, Pangilinan, Mag-utod nga Tulfo,
kag Lacson. Na? Is it really 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9? Ang new majority subong that makes up the old minority kag ang apat ka mga vulnerable nga mga senators includes Cayetano, House Speaker, Senate President. Utod niya si Pia Cayetano, Marcoleta, Go, Padilla, Villanueva, Estrada, Legarda, Marcos, Villar, utod paginiya nga Villar, De La Rosa, Escudero, including 4 vulnerables. Sino to? Pia Cayetano, Camille Villar, Mark Villar, Loren Legarda. Na kung diin ang abyo, dito man sila. That's why we call them vulnerable senators. Plus, ang duhato ka mga independent nga makabignaton subong nga ti nagboto abstain. Neither yes, neither no, nor no. No? Amo ning nang indesisyon ng Senator Ejercito and Senator Zubiri. Now again, let's go back to the very premise that impeachment trial versus Vice President Sara Duterte is but a numbers game. Kung ano man ang pag-defense ang depensa, kung ano man ang pagbais ang prosekusyon, mga kaaksyon, at the end of the day, it's going to be a numbers game. So, dira nga mga numero, mahampang gyapon ang mangin resulta whether to acquit or to convict Vice President Sara Duterte. Because kung lang tawon, ang balga ni isang mga political analysts, the new majority would somehow go with the flow in not supporting the impeachment. Ini mga claims niya sang mga political analysts ha. Meanwhile, ang ari kuno sa old majority nga ti subong new minority, amo ni kuno ang puwersa that are expected to say yes for conviction sa impeachment versus Vice President Sara Duterte. Kung sa aton pa, ang isa kuno Duterte Black, ang isa non-Duterte Black. Kasi, halimbawa, there is a new majority under Senate President Alan Peter Cayetano. There are clear people in here nga ano gidya? Mangin matay gid ni sila para sa Duterte family. Go! De La Rosa, Marcoleta, Padilla. Diba? That's why nga hindi manigar nga natabid sa ilang nga mga ngalan, and therefore eventually sa ilang mga desisyon they going to say no for conviction for Vice President Sara Duterte. It's all but still a number game. Paano ayani? Later on, we will do a little math in here mga kaaksyon. 9 from the old majority, 13 from the new minority, including the 4 vulnerables, kag duha ka independent nga nag-abstain. Ano ayhan ang posible, hypothetically, manginguaan sang impeachment trial versus Vice President Sara Duterte? Dorian Andres sa aton nga pagpangalagad. Standby, las 12, say sapon. Payag sa Baybay Seafood and Grill. Nahamtang sa Barangay Bitoon Haro, Iloilo City. Matilawan ang specialty nga adobo nga Bisaya nga manok. Pasayan kag iban pa nga mga seafoods. Number 1 sa kanamig. May acoustic band from 6 p.m. to 9 p.m. malapit sa Sea View. Lucille's Premium Catering. Celebrate with confidence. We serve only premium, nothing less. Premium fresh ingredients. No MSG. Staff trained in hygiene and sanitation. New linens. Your food is prepared by a professional chef. Lucille's Premium Catering. We are the preferred choice of Ilonggo's major corporations and LGU. So sit back and enjoy the party and let Lucille's Premium Catering take care of the rest. Call us at 033-500-3405 or 0999-228-9229.
Diyos na ang amon gugma labing labaw sa tanan. Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Magkinot. Pahanumdum nagikan sa Aksyon Radyo Iloilo. Roleta sa barangay South San Jose, Molo. Number 1 na naman sa Iloilo, Aksyon Radyo. Sa Iloilo, Aksyon Radyo. Mga persado, muna namin natiyog. Aksyon Radyo. Inaya! Po, sininita, tis nagdaog sang radyo. Salamat sa Aksyon Radyo. Ako galing si Jeffrey Barres sa Tagan sa Molo. Ano na ba sir? Nadaog sa 5 kilo mabuga. Salamat, kid galing sa Aksyon Radyo. Okay, sige. Sa Iloilo, Aksyon Radyo! Ako, si Mayan Kalantas, ang akong radyo, may panindugan, pilian ang imo radyo, sa Iloilo, Aksyon Radyo. Kami ang outstanding ng list ng Iloilo Central Elementary School. Ang amon radyo, may panindugan kontra illegal nga droga. Sa Iloilo, Aksyon Radyo! Iloilo, banwako, ang tanan ginhatag mo. Iloilo, banwako, kanta ko para sa imo. Yes, sir! Panwata palangga, hindi atagi problema para magka lipay ta. Iloilo, banwako, ang tanan ginhatag mo. Iloilo, banwako, kanta ko para sa imo. Sang unang bata walakit sang paghigog na sang banwa kong natauhan balatsagon pa sa bayan kung ano ang maabtan akon iligin hinusulan ang akon tanan nga ginpanghimo kagang banwa palang. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Las 12:13.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap, bangis sa sulit. Wala nang paghimik, totoo lang ang intensyon. Puro gaya ng champion. Dapat po sa inyo. Bygone, 100% knockdown. New Joy Swakto, 45 pesos lang. Mayong hapon mga ka-aksyon in Action Radio News Break, Martes, Mayo 12, 2026. Ang inyo tagbalita, Jocelyn Helioagan Make. Detalye sa mga balita. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Alaksan Extra. Ang kilala mo nga Alaksan, extra sagad na. Up to 3 times faster versus Alaksan FR. New Alaksan Extra. Herba Strong Food Supplement for healthy aging. Strong sang una, Herba Strong subong. Calcium Senocide Senecot, a natural solution sa constipation. Sa balita lokal, ginpanginbulahan o kung ginpanginbulahan ni Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan ang sangguniang palalawigan sang Iloilo sa pagpasar sang ordinansa nga nagatukod sa Barangay Bantay Droga o kung BBD nga makabulig sa kampanya kontra illegal nga droga sa probinsya. Ginpahayag ni Ligan nga dako ini nga bulig sa kampanya kung nagabuligay ang tanan nga stakeholders kag law enforcement agencies. Katuyuan sa ordinansa nga badakpan ng mga barangay officials nga naga-involved sa illegal drugs. Suno kay Ligan, nagalaom siya nga sundon man sa iban nga provincial kag city government sa Western Visayas Antikang sang Iloilo Provincial Government. Sa idalom sa among ordinansa, makabaton lang sa monetary reward ang mga miyembro sa BBD kung ma-operate na kag mapamatud-an nga ang barangay official nga ila gin-report ang naga-engage sa illegal nga droga. Gimpasalig ni Ligan nga may nagakaigo nga proteksyon ang mga informants. Sa balita national, ginkumpirmar sa Department of the Interior and Local Government nga nag-issue sang red notices ang International Criminal Police Organization o kon Interpol batok sa 3 ka high-profile Filipino fugitives nga mosanday Charlie Atong Ang, former Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag, kag former Police Lieutenant Colonel Rafael Dumlao III. Gimpahayag ni DILG Secretary John Vic Rimulya nga nagapabilin nga at large ang 3 sa piyaksang masangkad nga manhunt nga naga-involve sa masobra 200,000 ka police personnel sa bilog nga pungsod. Ang mga factors suno sa yako nga mabudlay matultulan ang 3 amo ang geography sa pungsod nga ginabugusan sang 7,100 ka mga isla kag ang resources sa mga suspect. Enero subong nga tuig sa gin-issue ang red notice bato kay Ang tungod sa missing sa Bungeros case. Si Bantag naman na nadalay sa pagpatay kay broadcaster Percy Lapid sang Oktubre 2022 kag sang inmate nga si June Villamor nga alleged middleman sa kaso. Samtang si Dumlao ang ginatudlo mastermind sa pagpatay kay South Korean businessman Jiik Ju sang 2016 sa sulod sang National Police Headquarters. Sa balita international, kinahanglan nga madula ang stockpile sang enriched uranium sang Iran antes makonsiderar nga tapos na ang US-Israeli war batok sa Iran. Sa iya interview sa CBS show, gimpahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga mayara pa sang enrichment sites nga kinahanglan mabungkag. Suno kay Netanyahu, pareho sila sang panindugan ni US President Donald Trump. Pero baliskad ini sa statement ni Trump nga nagpabutyag na na-contain na ang nuclear program sang Tehran. Sandamlag lang ipamilit ni Trump nga military defeated na ang Iran kag mahimo nga makakas ang uranium sini anuman nga oras. Sa ginpamangkot naman si Netanyahu kung paano makuha ang uranium stockpile sang Iran, ginpabutyag niya nga mas maayo kung may kasugtanan. Oras las 12:19. Nabatian ang Action Radio News Break, Martes, Mayo 12, 2026. Nagikan sa News Center ng inyong tagbalita, Jocelyn Helioagan Make, Iloilo, Action Radio. Nagapangita kabalas sang kalan-an nga pang pamilya? Ukon kalan-an kundi mahimo ka mag-funding upod sa imo mga abyan? Kunyari ka sa syudad sang paghigugma? Una gid nga masulod sa imo nga paminsaron ang Tatoy's Manukan and Seafoods Restaurant. Ang sadtuan ay 3 lang kapayag-payag nga ginbutangan sang lamesa
agud ibaligya ang ginsugba nga manok ni Cho Tatoy, subong naglapta na sa Iloilo agud maghatag sang yuhom sa nawong sang mga Ilonggos kag mga nagapadulong nga mga bisita. Tungod tanan nga makabakal kag makaon sa Tatoys, tatak native, tatak lokal. Hep, hep, hep! There's more! May 3 ka branches ang Tatoys. Tatoys Arevalo sa Barangay Santo Niño Sur. Tatoys Atria sa Barangay San Rafael, Mandurriao. Kag Tatoys Iloilo International Airport sa Barangay Gaub, Cabanatuan. Te, sa diin ka pa! Upunta sa Tatoys Manukan and Seafoods. Iloilo Nationwide Hardware Incorporated. We carry all sizes of section bars, different kinds of stainless steel products, wide planks, heavy gauge, complete lines of industrial and construction materials. We also accept cutting of base plates. Iloilo Nationwide Hardware Incorporated, where you can find affordable prices. Adlaw-adlaw kay Maria, ang pagkayang kantahon ka. Upod kay Gabriel nga arkanghel, Ave maghimaya ka. O iloy sang manunubos, puno kasing grasya. Kami Birhen o luwasa, sa kalainan sang sala, pinasulabi ka sang Diyos, iyang putli nga iloy, tapos na ang among gugma, labing labaw sa tanan. Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Magkinot. Pahanumdum nagikan sa Aksyon Radyo Iloilo. Ako si Benvenido Balyos nga taga Santa Monica, Uton, driver sang Guadalupe Taxi. Perti gid kadako sang buling sa panghatag subong sa amon kay tungod sa katigaduhon sang biyahe kag halos mahal-mahal na gid ang gasolina. Kita ko gid ang amon pagpasalamat, ang ako pagpasalamat sa inyo kay ako isa nyo nga nadakpan nga mahatagan sang 10 ka litro. Sa akon galing nga mga kaupdanan sa taxi driver, pamati kamo permi sa Aksyon Radio kay base kamugid ang madakpan sang aksyon kag kanugon sang 10 ka litro nga ihatag nila. No. The best kay ang Aksyon Radio. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Daog ka, Drivers Edition. Number 1 naman sa Iloilo, Aksyon Radio. Okay! Okay, at least perfect. Okay.
Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang AKSYON Radyo may panindugan kontra korupsyon. Sa Iloilo, AKSYON Radyo. Las 12:25 oras sa Action Radio. May mga nag-comment diri sa aton nga presentation, may mga matugda man ang aton mga tag-palamate. Damo man da sila mga honorables kuno politiko nga baton lang sweldo kag pulupa aircon lang ang obra. Ni 0058 nagapa-hero effect pa si Bato de la Rosa. Nagwa siya kuno kag nagkadto sa Senado kay nahuya siya sa mga tawo nga dugay sa absent sa obra niya sa Senado. Sa Senate President, remember ang sa impeachment sa Senate President, no? Basikin namin niya para ni sa Senate President nga, remember ang Sara impeachment case ipasana sa Senado for deliberation and voting. Ay Bato, mangmang lang ang maniniwala sa iyo. Pagid. Manyaga, tambal ni si Jerry Bretanya. Manyagata, regards kay AKSYON Angel. Nga mamati sa parola. Hambal ni 5512. Matuod bala na post sa Facebook, sa crocodile farm ko no, ginhabuyan manok, wala magtukob ang buhaya. Sang ginhabuyan maleta, ginagawan sa mga buhaya, matuod ini. Mga pati ka di AKSYON Kurt, nga kung nabuyan mo manok ang crocodile farm, wala ko na sa may masapak, pero kung malita, alagawan nila ko, no? Ang atmosphere subong sa social media, mga kaakson, everybody seems to be making themselves politically relevant. Ang iban pagid sa ila, medyo tayog kay sa pamansyaga nila, they feel highly about themselves that they are politically correct. Especially ang mga panatiko sang mga politiko, pulahan, no, green, ano pagid, pink, yellow, no. Tanan-tanan sila man sigatag lang sang ila-ila tagsa ka mga punto kung anong ginapatihan nila sa mga developments ngayon kung anong ila nga mangintindog and so on and so forth. Kasi pamatyagan tabla, everybody seems to be politically relevant. And all they want is to be politically correct. May ma-comment sa Facebook post and then questionon ang balonsang isa kapulahan, ang green nga hindi amo sina or balan mabisang pink ang pula or ang green nga amo sina hasta nga magsinuay sila. But in cases like this, mga politika, mga issue politika, mga kaakson, because again, let's go back to the very promise. Impeachment in itself is political in nature. However, beautiful it really is, no? Ang impeachment process. I-impeach mo ang isa ka opisyal tungod kay nakitaan sang probable cause ang mga ginapatuto sa iya nga mga issues, halimbawa corruption, basic example, no? That really actually is the beauty of the impeachment process. Ang pagdala sini sa trial and in effect, ang pag-convict or pag-acquit is only the after effect of seeing the beauty sang impeachment process kana mga kaakson. Pero really diri sa aton sa Pilipinas, ang impeachment ya in effect is actually political in nature. Kung damong kabak or back up nga mga politiko, no? Mas dako ang imong magganar. Pero kung ikaw nagsuporta sa hindi pabor for the impeachment, then eventually ang na-impeach siya hindi gali convicted, ti sadyakaw, ti pokaw, God bless kaw. Amo ni subong nga questionable kung ano ang mangin kapalaran sang 257 ka nagpabor yes for impeachment to go into trial kontra sa vice presidente. Diri sa aton sa Iloilo, we have 5 district congressmen and women, Garin, Goriseta, Defensor, Beron, Tupas. Kag sa syudad Baronda, may party list kita nga si Ang. No? All of them, these 7, boto pabor for the impeachment nga makatabok sa trial sa Senado. That's why ang hambal naton is hypothetically, ano ayhan kung mangin acquitted
si Vice President Sara Duterte sa tanan na nga mga panumbungon sa iya kag hindi siya makakasa pwesto sa pagka-Vice Presidente. Ano ang mangin kapalaran sang 7 ka mga Ilonggo congressmen and women? Now that it is all but a numbers game sa Senado sa nahambal naton. We have to look into the people in number as well. Sino ang sa majority subong under the leadership of Speaker or President, Senate President Alan Peter Cayetano niya. Kanday sino ang majority subong? Ano sila kadamo? 13. Karon, ano kag kanday sino ang nagabug-o sa minority? Ano sila kadamo? 9. May duha ka in between. Hindi man naton mahambalgin nga neutral sila, pero they voted abstain to putting Senator Cayetano to be the new Senate President. But with these figures, mga ka-aksyon, with these numbers, at least somehow we can clearly say sa subong, no, sa subong nga pwede mangin-amo sini ang dalagan sang impeachment trial and therefore the votation pag-abot sa adlaw whether to convict or to acquit the Vice President. Pero pwede man nga hindi. Because may mga mang-alang-alang sinadira mga kaksyon nga karon kung sa aton pabla medyo maipit sila sa sitwasyon. Bisan tuod nga ang kalabanan sini sa ila ato nasubong sa majority because of the status quo sa ila nga kahimtangan sa Senado. Kaina, we've mentioned about the vulnerables. No? Ang balaton kay na the definition of the vulnerables inang kundi lang habyog. Dito man sila. Kundi nang palid sang hangin action kurt didto man sila. No? Do pareho na bla sa puno nga kundiin ang huyop sang hangin didto man sila nagasway. Hindi sila mabali. Hindi sila mabali nga mag-sway in a different pattern or different direction. That's why we call them the vulnerables. Why? And let's justify. Vulnerable una bes si Pia Cayetano. Nga, kay ti utod ya mo ang gin-ilihir nga mangin Senate President and therefore I think there is no need for their justification in there. Nga, di mo pod sa iutod ko to. Kaya sa mga Villar naman mga kaksyon, even before pa man, amo nang na-notice nato na maybe this is the teachings of their mother and even tatay Manila nga titanan sila na nakaagi sa grabe no bulahan niya pamilya no halin sa tatay, alin sa na hasta sa nanay pakadto sa mga kabataan. Bao tanan ang senador. Di kasiya in-action Kurt. Galing magadepende lang how well the legacy again kabuhi. No? Kag paano mo na-effect ang influence mo sa legacy nga ina samtang kamo ara dira. Pero ning mga Villar, Mark Villar and Camille Villar, kundiin lang gid man ang habyog dira na sila. Bagwa sabi nga bagwano ining si Camille Villar, kundiin ang popular. Ato man sila. Pero ining si Senator Loren Legarda nga kundiin kun ato siya sa minority under sa majority under Senator Tito Soto, faithful man siya, no? Loyal man siya. Pero here comes the change in leadership under a coup. Naglupad man siya dito sa piyak. Why? Because kung lantaw naton mga kakson, ang pagkandidato ni Senator Loren Legarda, anyway, this is an election, votation, hindi ko nga nagpadalagan sila on their own terms and means. Kay ginapaabot nga, once Cayetano will become the Senate President, it is expected that Senator Loren Legarda will become the Senate pro tempore. The second highest position in the hierarchy of positions sa Senado, sunod sa Senate President. Kag nga ilus pa niya ang kahigayunan nga mangin pro tempore siya and support the old majority to become the minority. Kung ato dito may posisyon siya.
Making them for the in a vulnerable possession. Ining kanday ehersito kag zubiri at the independent ini sila, wala kita sang maibais pa sa ila siguro subong. Ang questionable lang sa ila whether or not pag-abot sang voting to either convict or acquit, ano ay han ang ila nga mangintindog. But then again, how does this affect the math, mga kaaksyon, in terms of voting? Because again, the Senate needs 16. Konsundo naton ang number of no majority nga may 13, duha ka Cayetano, Marcoleta, Go, Padilla, Villanueva, Estrada, Ligarda, Marcos, duha ka Villar, De La Rosa, Escudero. May 13. Butang nato na, may 13 na ka say no. Di manginan even na to because 16 ang kinanglan nga boto to say yes. Hindi bala? Medyo mabudlayan gid ang sang katunga sini or the other members to raise a vote yes kay kun ibasihan naman naton sa new minority nga among old majority, siyam lang sila mo: Soto, Aquino, Gatchalian, Hontiveros, Lapid, Pangilinan, Mag-utod nga Tulfo, Lacson. But there is a but in here, mga kaaksyon. How many senators are real vulnerable? Because higher than vulnerables, may ara pagidgali sang makabig kita nga real, matuod-tuod. Sila ang matuod-tuod nga vulnerable sa sitwasyon nga ini. Why? Because again, politika, di bala ang impeachment. Kag kun lang tawon, however silent the administration, mabalik kita sinadra action, Kurt. It is at the end of the day still Duterte versus Marcos. Now, what makes all others are claimed to be real vulnerables in here? Una siguro pangalanan ta sino sila. Escudero, Estrada, De La Rosa, Marcos. Ay paabid pa ang duwa ka mag-utod nga Villar, pero later on i-justify naton. Suno sa mga political analysts, sila ini ang matuod-tuod nga makabig nga real, matuod-tuod nga vulnerable sa subong nga sitwasyon. Kung sa aton pa sa ni matiyog action, Kurt, ang mga tinaga nga it's gonna be do or die para sa ila. Why? Simply put, these people, ining mga senador nga ginpanglawag ta, Escudero, Estrada, De La Rosa, Marcos, and even the Villar siblings have pending cases. Hindi tanan, no? Ang iban sa ila may pending cases. Ang iba naman sa ila, there is a possibility of filing a case against them. Kag sa mag-utod nga Villar, wala. Pero, may mga kaso man sila business-related, family matter. At somehow maipit sa ila sa sitwasyon. Now, nga maipit sila. Again, let's go back to the very premise. Politika ang impeachment, di ba? However, silent President Bongbong Marcos sa impeachment nga ni versus Vice President Sara Duterte, it's as if nga hindi natin laabot. That it's gonna be Marcos versus Duterte at the end of the day. So, how well the numbers gonna be playing? Kag ano ayan ang maging epekto sini sa mga real vulnerables kinatubod naton, Escudero, Estrada, De La Rosa, Marcos. Sa aton tagpalamati basta healthy nga kape, ang aton nambalan tilawanta ang DTX Coffee Mix. Ang DTX Coffee Mix may katasang margoso ka ng palaya nga may madamo nga health benefits. Suno kay Dr. Andrew Sood nga isa ka nutritionist sa Bangalore, India, ang duga sang margoso may anti-inflammatory effect kag may dako nga papel sa pagpanubo sang bad cholesterol sa aton nga lawas. Tungod sini mabuligan man ang aton lawas nga mapanubo ang risgo nga magka-heart attack kag magka-stroke. Isa man ini ka main source ang potassium nga nagabulig sa pagpabilin sang maayo nga level sang blood pressure. Tungod gina-absorb sini ang sobra nga sodium sa aton lawas. Piliyon tang healthy nga kape, diri kita sa DTX Coffee Mix. Sa pagbalik ta, we will going to justify why Escudero, why Estrada, why De La Rosa, why Marcos.
nga real vulnerable sa sitwasyon ngayon sa Villar siblings. It's a business related nga mga cases. Nung mga napakatubang mga panumbungon to sang pamilya pamilya Villar. That makes them at least somehow considered to be real vulnerables sa sitwasyon ngayon. Turning Kanday Escudero, Estrada, De La Rosa, Marcos, ano ayan ang epekto sini sa ila? Soryanta, diri sa aton nga pagpangalagad las 12:40 sapon. Car check, car maintenance, car batteries, kag goma sang imo salakyan, isa lang ang katui. Uy, Marketing Goodyear Auto Care. High-tech ang mga gamit, eksperyensyado pa ang mga mekaniko. Gani ang pagkondisyon sang salakyan mo. Sigurado, tested and proven na sang kadamaan ang serbisyo sang Uy, Marketing Goodyear Auto Care. Gani, basta parte sa kondisyon sa salakyan ang problema, bisitaha ang Uy, Marketing Goodyear Auto Care sa Diversion Road, Mandurriao, Iloilo City, located near the entrance of Boardwalk, Iloilo. Visit Oil Marketing Goodyear Auto Care. Adlaw-adlaw kay Maria, ang pagkayang kantahon ka. Upod kay Gabriel at Angel, apet maghimaya ka. O iloy sang manunubos, puno kasing grasya. Kami Birhen o luwasa, sa kalainan sang sala, pinasulabi ka sang Diyos, iyang putli nga iloy, tapos na ang amon gugma, labing labaw sa tanan. Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Magkinot. Tingbon ang pagpanglaba gamit ang washing machine. Pahanumdum nagikan sa Aksyon Radyo Iloilo. Ako si Hannah Giselle Erta, ang radyo ko ma-update sa pagkuha sa mga balita. Pilion ang imo radyo. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Kami ang taga Global Parking Management Incorporated. Ang among radyo, maghinuligon sa Iloilo, Aksyon Radio #1. Ako si John Lloyd Franco, ang akon nga radyo dalang pan sang Gina Pigos. Piliyon ang imong radyo sa Iloilo, Aksyon Radio. Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Magkinot. Magamit lang sang electric fans imbes nga air conditioners. Pahanumdum nagikan sa Aksyon Radyo Iloilo.
tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Magkinot i-charge ang devices kung kinahanglan lang. Likawan ang overnight charging. Pahanumdum nagikan sa Aksyon Radyo Iloilo. Ang estudyante sa Aro National High School, ang Amon Radyo, balanse ang komunitaryo sa Iloilo, Aksyon Radyo. Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Magkinot pahanumdum nagikan sa Aksyon Radyo Iloilo. The June 23 to 29, 2025 Kantar Media Survey results are out. And Aksyon Radio Iloilo is again officially the overall number one among all Iloilo AM and FM radio stations. Quintuple winner. 5 ka mga sunod-sunod nga mga kadalagan tungod sa inyong pagsakdag kag pagsuporta. Kadakong gid nga salamat for making us number 1 again! In the name of public service and airwave supremacy sa Iloilo, Aksyon Radio! Petron gas stations offer a variety of car care services including oil change, wheel alignment, tire change, and sells automotive gasoline and diesel fuels, gasoline and diesel automotive oils, and Petron Gasul. Petron gas stations with branches at MH Del Pilar Molo, Luna La Paz, and Benigno Aquino Avenue, Mandurriao, Iloilo City. Sa Aksyon Radio. Sa matag palamatita, antes kita magpadayon sa aton nga presentation, ari anay ma-break time anay kita sa makadali. Dawagon na naton ang Tuesday winner para sa Daog Ka Ruleta Promo sa Aksyon Radio Iloilo sa ikapito ng tuig. This is the week 15 sa subong nga tuig mga ka-aksyon. Atensyon sa taga Purok 4, Pavia, Iloilo. Congratulations kay Eduardo Anonoy Jr. Si Eduardo Anonoy Jr. ang aton Tuesday winner taga Purok 4 sa Pavia, Iloilo. Mayara ka tub-tub las 5 buwas, no? Las 5 buwas sa hapon sa pagpadulog sa stasyonan sa Aksyon Radio Iloilo kag magpatiyog sang ruleta. Congratulations kay Eduardo Anonoy Jr. Taga Purok 4, Pavia. Tuesday winners sa week 15 sa Daog Ka Ruleta Promo sa Aksyon Radio Iloilo. Las 12:50 na diri sa aton nga pangalagan. So many political analysts and even known lawyers nagapati mga ka-aksyon, in effect pwede sudlon sang otoridad. For example, ang mga agents sang NBI
ang Senado agud dakpon si Senator Ronald Bato de la Rosa. And ang immunity nga hingyo and earlier on honored by the Senate, actually that's hindi siya actually debatable, because if you try to look into the mga existing laws naton mga kaaksyon, naghahambal that you're only immune for arrest, especially if ang imo nga mga kaso not exceeds 6 ka tuig, no, ang penalty, ang charge. In which case, for identified as co-perpetrators sa crimes against humanity case versus then President Rodrigo Duterte, that clearly, under international laws, more than 6 years of imprisonment nga penalidad. So if political and international lawyers ang maghambal mga kaaksyon, they can freely go inside the Senate building and arrest and make the warrant effect versus Senator Bato de la Rosa. So meaning to say, bisan ato pa sa gali dito magtago sa sulod, wala sang palagyuhan si Senator de la Rosa, because the NBI can clearly arrest him anytime. Ang isa lang sa makita naton nga naging sagabal kahapon mga kaaksyon, ito ang balta ba lang nga may mga sergeant at arms, Senate staffs nga serbi barikada. No? But then, even then mga kaaksyon, if the NBI will use its full force to implement the warrant of arrest versus Senator Bato de la Rosa, ay pwede gali. So hindi gali makapasalig ang halls of the Senate nga mentas tranto ato dito si Senator Bato de la Rosa, he's free. By the way, nag-file sang writ of amparo and writ of plans to file a writ of habeas corpus before the Supreme Court ang legal counsel ni Senator Bato de la Rosa. Ang writ of amparo for his protection samtang wala pa siya nadakpan, and writ of habeas corpus once he is captured. This is all presented to the Supreme Court. Even kahapon, wala pagkikita sa minabatiano sa Supreme Court, they convene, I believe, right away, base sa subong, bisi-bisihan sila to entertain the matter. No? And later on, decide to the mga petition, appeal of the legal counsel of Senator Bato de la Rosa. Balik kay na ang mga legal counsel niya sa Senado, ihatag ang mga panginanlanon niya, mailis man amo si Senator Bato. Tapos sa video gani nga ginpakita nila may mga maleta, no? Which we believe basin na planned out na. Nga didto siya momentarily matiner samtang wala panitanan-tanan na hitso sa Korte Suprema. But then again, how would the Supreme Court intervene in here if ang mga orders nga ini naghalin sa International Criminal Court? Where is the jurisdiction of the implementation of the warrant of arrest resides, diba, sa International Criminal Court? So I don't think so if the Supreme Court can do otherwise with the situation, kung ano ang mahimo sang Supreme Court sinadre. Because even then, sa time, sang nagligad, was that 2025 or 2024, sa time ni President Rodrigo Duterte, ano nahimo sang Korte Suprema? Ang tuya sang nagligad nga tuig na patabukid successfully, nadala sa The Hague. Subong abi kay na-announce na prior November pa lang there is a warrant of arrest. That's why nga nangin komplikado ang sitwasyon. Kag in a span of 6 to 7 months, base amo to ang tion nga ginpreparahan gid sang kampo ng De La Rosa kung ano ang masunod nila nga himuon. Nakalabot kita dire. Last 12:55, balikan tato kay na how Escudero, Estrada, De La Rosa, and Marcos were considered to being the real vulnerables in here mga kaaksyon. Kay hindi manigar si former Senate President Cheese Escudero
may mga outstanding and present serious legal challenges diri sa aton sa Pilipinas. No? Kaso sang plunder, graft, bribery complaints, and corruption, all linked to flood control scandal. Especially itong nagbaton sa kuno sang alimpak-limpak nga kwarta as support for his candidacy. Sang nagliligad nga mga eleksyon, nga ang kwarta galing nga to isalin sa kontraktor, nga ang kwarta nga alin sa kontraktor halin man sa ginkawat sa kwarta sang tawo. Unang tawon ta nangin accomplice kung magamo sina si Senator Escudero on issues of corruption sa flood control scandal. Masunod sa Estrada amuman may mga complaints hindi bla ginkanta siya sa nagligad ni Bryce Hernandez nga nagabaton sa kuno sang 30% kickback every time nga may ma-channel siya nga flood control program, flood control project. So 30% sa mga proyekto halimbawa in a mean of 355 million pesos. So that's an outstanding case para kay Senator Jinggoy Estrada. Kagti siyempre hindi na bag-o. Kung kasuhay na lang man, tidaluntan lang man ang mga pork barrel issues siya isang naglaligad niya matinuwi. Kay De La Rosa, ati ahone ang sa International Criminal Court kay Marcos. Now, the bigger question in here is kay Senator Amy Marcos. Nga may outstanding case si Senator Marcos, wala. Hindi, wala kita sa may nabatian by far with the presidential sisters. However, may mga active criminal prosecutions lang kita nga mga mabatian slash allegations kay Senator Amy Marcos. Plus the fact considering nga hindi sila mayuhay sang iya nga utod. Because while we want to believe that it is still a numbers game, we also have to put into the discussion the very premise nga it's at the end of the day Marcos versus Duterte. Diin si magulang Marcos kay hindi bala sa mga Duterte akig sa mo. Kay ano to connection Kurt ang ayo ni ang tawag niya kay Mangodya. May ayo to mo ngaging tawag kay President Marcos. And with the relasyon ila subo nga may pilas na, would be very very easy for President Bongbong Marcos nga dawit to whatever issue there may be at nga at the end of the day abagahon ni Senator Amy Marcos. Now, sa 13 to sila ibuhin naton ining apat ka mga real vulnerable sa mga ka-aksyon nga ibuhin naton because ti sila paning mapang-alang-alang kay karon kun for example ako bi isa sa ila mambal ako nga kun ari ako mahambal no meaning i-acquit ko si Duterte at ipok naman ako kay Marcos kay may outstanding ako subo nga kaso. Pero karon kun suportahan ko ni kag ma-say yes ako for a conviction, it's going to be on the pleasure of the president. Kaya base para makasulsol ang presidente nga hindi pagdayonon ng akon nga kaso. These are only hypothetical situations. Pero do amo sina ang panimahuan ta nga matabo mga ka-aksyon karon. Di bala may siyam ka minority. Ang siyam nga ni hypothetically amo ning mapakonvict na mapakonvict kay Vice President Duterte so may siyam na again ang need nga boto 10 size. So may siyam na. Kung may siyam, kinahanglan pasang 7 para makalabot sa 16. Karon, may 4 ka ara sa real vulnerable states. Ang 4 nga ni tungod kay magpang-alang-alang sila mga ka-aksyon. At the end of the day, mambal sila, I am going to vote for conviction. Hypothetical situation niya. So, idugang ta. No? 9 plus 4, may 13 na sila. Di ba? Kulang yapon sang 3. Ang majority nga 13 mabuhinan sang 4, mangin siyam na lang. So we are going to look in here sini sa ila ang hindi loyalista sa mga Marcos kag pwede pa mabawi ang
ila mangin boto. Hindi, may 13 na, no? May 13 na. Let us not forget, may duha ka independent. Ang independent ka nag-abstain nga ni mga ka-aksyon, kundiin maning habyog sang hangin much later on, diri man sila masunod. Kuno, bal mo abstain because of integrity and credibility? I don't think so. Because, halos tanan lang man subong mga ipokrito nga politiko. Wala. Pero butangta, ang duha ka-independent nga si Ejercito kag si Zubiri mag-upod sa minority plus the real vulnerables, 9 plus 4 plus 2 equals to 15. Isa na lang gid ka boto ang kinahanglan agod mag-convict si Vice President Sara Duterte. May duha pa ka mag-utod nga mga Villar nga kung di man na ng habyog sa hangin atuman sila. I don't think that they really are 100% supporters of the Duterte. I don't think so because again, may mga outstanding kaso man sila. Di karon ang mga kasong nila nga ni hitsohon under the present administration. At ang duha makadto diri sa 15 plus 2, 17, Vice President Duterte is soon to be convicted kung mag-amo sini ang senaryo. Pero kung hindi malubag mga ka-aksyon, ibalik naton nga 13 ang majority that are pro-Duterte. It's gonna be do or die for Escudero, Estrada, De La Rosa, Marcos kay kinahanglan pa nila sang anom pagid. No? So dapat may ma-convince sila 3 pagid para mag-16. So dapat may ma-convince sila nga additional 3 agud mag-upod sa ila. Siguro laban-laban kung mag-amo sini. No, sino man ang i-konbinsiho nila? Here's the numbers. No? 13 na sila, hindi bala? Cayetano, Marcoleta, Go, Padilla, Villanueva, Estrada, Legarda, Marcos, Villar, De La Rosa, Escudero. Idugang tapa sa ila ang duha ka mga independent nga kanday Ejercito kag Zubiri, making them 15. May isa pa ka kulang. Then mahalin ang kulang ti syempre sa minority. Sino man ekspektaron mo butang ta? Dili sila makuha sang isa ka idugang mo. Soto, Aquino, Gatchalian, Hontiveros, Lapid, Pangilinan, Tulfo, Lacson. Sino diri sa ila ang magkambyo paihan ang isip kag desisyon kang mag-upod sa majority in favor of acquitting Vice President Duterte. But here is one possible scenario. In between sang trial, madakop si Senator Ronald Bato de la Rosa. Nalagasan sila sang numero. Ang 13 anay, madusi. Ang duwa ka independent dugang ta 14 kinanglan pagid nila sang additional 2. Sino sinadiri ang kuwaon mo sa majority or sa minority subong? Soto, Aquino, Gatchalian, Hontiveros, Lapid, Pangilinan, Tulfo, Lacson. I don't think so about Soto, Aquino, Hontiveros, Pangilinan, and Lacson, and even Gatchalian. Sa duha ka Tulfo, kag sa Lapid, medyo may mga panagupnop ang iban sinadiri nga basi pwede pa mahabyugan. Pero kung mag-amo sining hampang sang numero mga ka-aksyon sa subong, hindi pagid klaro kung ano ang mangin kapalaran ni Vice President Duterte. Kite ang sa House siya, it is no-brainer already, hambalta. Expected na nga matabok sa Senado. But the real game in here, at to sa Senado, and with the playing of numbers, ito ang balaton, it's numbers game, hindi bala? So with the playing of numbers in here, mga ka-aksyon, sino ayhan or ano ayhan ang mangin kapalaran ni Vice President Sara Duterte. So punanta sa aton nga pagbalik pagkatapos sining mga commercials. 5 minutos, makaligad sa launa sapon. This time check. Sa Bye-Bye Seafood and Grill. Nahamtang sa Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City.
Matilawan ang specialty nga adobo nga Bisaya nga manok. Pasayan kag iban pa nga mga seafoods. Number 1 sa kanamid. Taon. May acoustic band from 6 p.m. to 9 p.m. malapit sa Sea View. Lucille's Premium Catering. Celebrate with confidence. We serve only premium, nothing less. Premium fresh ingredients. No MSG. Staff trained in hygiene and sanitation. New linens. Your food is prepared by a professional chef. Lucille's Premium Catering. We are the preferred choice of Ilonggo's major corporations and LGU. So sit back and enjoy the party and let Lucille's Premium Catering take care of the rest. Call us at 033-500-3405 or 0999-228-9229. Adlaw-adlaw kay Maria, ang pagkayang kantahon ka. Upod kay Gabriel nga arkanghel, Ave maghimaya ka. O iloy sang manunubos, puno kasing grasya. Kami Birhen o luwasa, sa kalainan sang sala, pinasulabi ka sang Diyos, iyang putli nga iloy, tapos na ang among gugma, labing labaw sa tanan. Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Magkinot. Pahanumdum nagikan sa Aksyon Radyo Iloilo. Roleta sa barangay South San Jose, Molo. Number 1 na naman sa Iloilo, Aksyon Radio! Sa Iloilo, Aksyon Radyo. Aksyon Radio. Idaya! O sininita tis nagdaog sang radio. Salamat sa Aksyon Radio. Ako galing si Jack Rivare sa ako'y taga South San Jose Molo. Ano na ba sir? Nadaog sa 5 kilo mabuga. Salamat kid galing sa Aksyon Radio. Okay, sige. Sa Iloilo, Aksyon Radio! Kami mga personel sa Maroka Municipal, ang Amon Radio, may pagdidigit sa Iloilo, Aksyon Radio, number 1. Ako, si Mayan Kalantas, ang akong radyo, may panindugan, pilian ang imo radyo, sa Iloilo, Aksyon Radio. Kami ang outstanding athlete sa Iloilo Central Elementary School. Ang Amon Radio, may panindugan kontra illegal nga droga sa Iloilo, Aksyon Radio. Iloilo, banwa ko, ang tanan ginhatag mo. Iloilo, banwa ko, kanta ko para sa imo. Yes, sir!
Iloilo, banwa ko, kanta ko para sa imo. Sang una nga bataon pa, kawalakit sang paghigugma. Sang banwa kong natawhan, balatyagon pa sa bayan, kung ano ang maabtan. Akon iligin hinusulan, ang akon tanan nga ginpanghimo, kagang banwagin palang. Ako si Agustin Niron, taga Barangay Bita Norte, Uton, Iloilo, sa George Taxi. Dako gid ang mabulig na kay kada adlaw kasaka ang presyo kag gasolina. Nagdamo ang kompetensya. O iwat katama ang sayro. Ang tanan nga taxi driver nakabati sa akon nga panawagan nga para nga kamo ang madakpan. Pati lang kamo kay makaabel kamo kapuno ka litro sa AKSYON Radio. Sa Iloilo, AKSYON Radio number 1. Dakop ka, daog ka, Driver's Edition. Ang kada sentimo nga nagakadula sa kaban, pagkawat man sa palaabuton sang kada Pilipino. Ang korupsyon nagakawat sang pundo nga para sa eskwelahan, ospital, kag mga karsada. Tiuna nga magpanindugan. Speak out. Demand transparency. Demand accountability. Na't bumalik sa lugar na di mo pagkasawaan, at ang mga tanawin na siguradong kupunan ng larawan. Tara na at magbakasyon at mamasal tayong lahat sa aklan. Tara uwi na mga kababayan ko, tara dito sa aklan. Hindi makakaila, kita ko sa iyong mata ang saya kapag naaalala mo ang buhay sa probinsya. Kung saan ka nagmula, kung saan natutong maglaro, kung saan naunang madapa hanggat matutong tumayo. Oo, ramdam ko rin naman parang gustong magbakasyon, lalo na sa panahong marami ang okasyon, marami ang handaan, sama-sama ang pamilya, kwentuhang magdamagan. Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Magkinot. Pahanumdum nagikan sa AKSYON Radio Iloilo. Kami, taga-Barangay Timawa, Tansa, Zone 1 City proper. Ang among radyo, nagadulot ang komentaryo sa Iloilo, AKSYON Radio number 1.
Aksyon Radyo. Launa 21 oras sa Aksyon Radio. Ang ginabulubantayan ta sini mga kaksyon kay ti medyo na uso na ni subong ang mga kudita kag destabilization plots. Basibla sa kay President Marcos may ara pa gid. Because hindi manigar nga damo gid gihapon sang nagabak kay Vice President Sara Duterte, even ang yara subong sa mga posisyon. If this is happening or this gonna be happen, ano ang matabo sa Pilipinas? Marealisar naman sa mga nagakatabo subong din ang mga Pilipino sinadiri. Diin sinadiri ang tao. Wala. These are all for political advances sang mga nagapungko subong nga mga politiko. Din ang Pilipino sinadiri. Wala. Pero may tugda ang Malacanang parte ni sa mga bati-bati naman nga may destabilization plot. Durante sina sa mga nagapangita sang nagalimpyo, nagapabakod kag nagabalanse sang sistema sang aton nga lawas, may evergreen herbal capsule. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba lang mga sobra sa aton nga lawas nga dapat naton buhinan? Agud nga hindi kita magkabalatian. Ang sobra nga sugar, sobra nga cholesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga fats, sobra nga creatinine, sobra nga acid, kag ang constipation. Ano naman ang mga kulang sa lawas ta nga dapat naton dugangan agud nga hindi kita magkabalatian? Ang kakulang sa vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Tungod ang evergreen herbal capsule may balancing effect nga nagbalanse sa acid kag alkaline, sugar kag cholesterol nga hindi magsobra kanubo kag hindi man magsobra kataas. May sangkap ang evergreen herbal capsule nga turmeric nga nagapakupos ang hubag kag nagabulig tunaw sang bukol o kun tumor, benign man o kun malignant. May iban pa ni nga sangkap nga ginalakipan sang saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. This is a quality product of Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Aprobado sang Food and Drug Administration, mabakal sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang nga kasayuran, mag-text kay Dr. Crispin Hico sa 0910-126-4595. Action card pabati ta makadali ang statement sang Malacanang kung may destabilization plot naman versus President Ferdinand Marcos Jr. So ngayon wala po tayong nadidinig na anumang plano na distab laban sa gobyerno. Pero even before naman hindi lang naman ngayon yan. Alam naman natin kung saan nanggagaling yan. At alam naman natin kung sino yung gusto nilang paupuin. So tayo po mga kababayan natin sa mga taong bayan, lagi po na lang tayo magmatsyag at maging mapanuri lalo-lalo sa mga fake news. Si Presidential Spokesperson Attorney Claire Castro, the PCA Undersecretary, sa mga naglapta subong base may destabilization plot versus President Bongbong Marcos. Kung matabo kagid mga kaksyon, sadyagin eh. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Balita Banat Bulig! Oras na 1:25 sa hapon. Madamong salamat sa grupon sa aton nga programa subong adlaw. Standby sa nabilin nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Iloilo. Partner naton sa transmitter Aksyon Rolly Pabilio. Back up naman naton sa technical Aksyon Ryan Kurt Sobosa. Unit 19, Aksyon Marvin Maleficia. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Comments, suggestions, or objections to the